Sa number 10, may masobra sa 234,000 ka mga learners ang tigayon nga naka-enroll sa mga pampubliko nga eskwelahan sa Negros Island Region sa unang nga duha ka adlaw sang enrollment period. Suno kay Almir Cesar de Quiña, ang spokesperson sa DepEd NIR, 234,931 as of June 3, 8 a.m. ang tigayo na nga naka-enroll humalin kindergarten padulong sa senior high school. Ang enrollment period nakaschedule tubtob sa Hunyo 5 kag ginalauman nga magasaka pagid ang kadamuon sang enrollees. Sa pihak kabahin, ginakilala sang DepEd ang literacy crisis sang pungsod kasunod sang assessment nga nagapakita nga 87% sa grade 11 students ang na-classify bilang non-independent readers. Sunod kay Dequinia, may mga tika nga ginapatuman ng DepEd NIR para diri. Pero luyag man nila ipatuman ang assessment sa rehiyon para mapatudgid ang matudtuod nga sitwasyon. Kagini ang mangin basehan sa mga programa nga ipatuman. Ang nagwang assessment sa national report ang nabase lamang sa sample size. Sige ang ato niya updating sa enrollment. So we're hoping and we're looking forward to seeing more numbers in the following days.